maayo nga adlaw sa inyo tanan. Kamusta lang dira sa imo kag sa imo nga panimalay. Sining etiyo nagapasalamat kita sa Dios kay ginhatagan niya naman kita sa sining panahon din kita makaupdanay sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo kag ang pulong sang Dios nga aton pagapamanundungan karon nga adlaw. Pakita sa Mateo Kapitulo 7, alin sa 21 tubtob sa 23. Kagakon pagabasahon ng tatlo ka mga verses sa iligaynon nga Bible nga nagasiling, hindi ang tanan nga nagatawag sa akon Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon Amay nga yara sa langit. Kung mag-abot yadto nga adlaw, madamo ang magatawag sa akon Ginoo, Ginoo. Sa imong ngalan nagwali kami, sa imong ngalan nagtabog kami sa mga yawa, kag naghimo sang madamo nga mga milagro. Dayon magasiling ako sa ila, wala ako makakilala sa inyo. Palayo kamo sa akon, kamo nga manugbuhat sang malaot. Ini amo ang pulong sang Dios, kag patugsilingan naton sa siningation ang kada bersikulo. Tatlo man lang ini ka verses, kag tilawan naton i-expound kutob sa aton mahimo kag masarangan, agud nga mahangpan din naton sing maayo ang ginasiling diri ni Ginoong Hesus. Kag ang 21 akon liwat suliton, nagasiling diri, hindi ang tanan nga nagatawag sa akon Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon Amay nga yara sa langit. Kagamoy ni ang aton nga pagabusisiyon sa siningation. Naghambal si Kristo nga hindi ang tanan nga nagatawag sa iya Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang iya Amay. So diskubrihon naton sing maayo kung ano ang kabubuton sang iyang Amay, agud nga aton masunod kag makasulod kita sa ginharian sang langit. Ang kabubuton sang Amay ni Kristo makita naton sa John chapter 6. Kag aton basahon ang bersikulo 40. Kay diri mahangpan naton kung ano ang kabubuton sang Amay sa langit, kag aton sundon agud nga makasulod kita sa ginharian sang langit nga amo mismo ang ginaman ni Kristo para sa mga tao nga nagatuo sa iya. So akon basahon ang John chapter 6 verse 40. Nagasiling diri, kay amo ini ang kabubuton sa akon Amay, nga ang tanan nga makakita sa anak kag magtuo sa iya, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag akon sila banhawon sa katapusan nga adlaw. Diri makita naton ang kabubuton sang Amay, amo ining duwa. Siling niya ang makakita kag magtuo sa anak, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan,
kag siling ni Kristo, akon pagabanhawon sa katapusan nga adlaw. Ang mabudlay diri kay ing isa ka pulong ang makakita sa anak kag magtuo sa iya. Di karon paano kita makakita sa anak? Kaya ang anak si Jesus Christ wala naman diri sa duta, nagbalik na dito sa langit. Pero ang gusto niya gali nga sila nga ang makakita kag magtuo kung sa aton pa ang nagatuman kag nagatuo kay Kristo. Bisan balis ka doon muna ang nagatuo kag nagatuman kay Kristo, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag siling niya pagabanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. So ang bersikulo nga aton ginbasa bag-o lang nga nagasiling, hindi ang tanan nga magapanawag Ginoo, Ginoo makasulod sa ginarian sang langit, kundi ang tuman lamang sang kabubuton sang akon anak nga amo si Kristo, siling sang amay. Karon ang kabubuton gali sang amay amo ini nga dapat ang mga tao magtuo kag magtuman kay Kristo. Ina amo ang plano kag kabubuton sang amay nga aton pagasundon agud nga makasulod kita sa ginarian sang langit. Amo ina nga si Kristo mismo sang diri pa sa duta nagpanudlo siya nga nagasiling, ako amo ang dalan sa langit. Wala si bisan sino siling ni Kristo nga makasulod sa ginharian sang langit kung hindi mag-agi sa akon. Kag ang siling naman sang amay amo ini nga dapat kita magtuo kag magtuman kay Kristo agud nga makasulod kita sa ginharian sang langit. Ang bersikulo 22 aton pagidliwat basahon kag tilawan naton nga expound sing maayo kutob sa aton masarangan kag sa aton mahimo kung ano ang ginasiling diri. Nagsiling ang 22, kung mag-abot yadto nga adlaw, madamo ang magatawag sa akon Ginoo, Ginoo. Sa imong ngalan nagwali kami. Sa imong ngalan nagtabog kami sang mga yawa, kag naghimo sang madamo nga mga milagro. Ang ginsiling sa Bible dre, sa sadto nga adlaw. San o ina nga adlaw? Adlaw sang paghukom. Day of judgment. Sa sadto nga adlaw, madamo ang magasiling, Ginoo, Ginoo, nagahimo kami. Sa imong ngalan nagawali kami. Sa imong ngalan ginatabog namon si Satanas. Sa imong ngalan nagahimo kami sa dalagko nga mga milagro. Amo ina ang ilang ihambal kay Kristo sa adlaw sang paghukom. Ang ikaduha nga punto nga aton paghabalan, nagahambal sa aton nga ang tao nga nagakilala sang ginbuhat ni Kristo dito sa cross, amo lamang ang makasulod sa langit. Ang maayo nga ginbuhat ni Kristo dito sa cross, sang tion nga nagpalansang siya, amo ang basihanan diin kita makasulod sa langit. Pero sa aton ginbasa, ano iya ang ila ginasaligan? Agud makasulod sila sa langit. Ang ilang ginasaligan, hindi ang maayong buhat ni Kristo, kundi ang ila nga maayo nga buhat
na-mentionar diri ang tatlo ka maayong buhat nga ilang ginasaligan nga makasulod sila sa langit. Una, nagsalig sila kay madamo nga mga wali ang ilang nihimo, ti pasudlo na lang sila sa Dios dito sa langit. Ila ina maayong buhat ang pagwali. Pero baliskan ini sa natudlo sang Bible. Ang tao dapat magwali kay tapos na siya naluwas. Hindi agud nga luwason siya sang Dios. Siguro ginabalik-balik nako nini halin sa una tubto subong, pero amoy ni ang pulong sang Ginoo, kagamoy ni ang iyang kabubuton nga iyang mga pulong dapat naton nga balik-balikon katulad sang pagkaon, mamahaw, panyaga, panyapon, balik-balik. Pagkabuas amo naman pamahaw, panyaga, panyapon. Ang pulong sa Dios, pagkaon sang aton kalag, bosa balik-baliko naton ini. Ang ila ginasaligan sa 22 nga akong ginbasa, ang ilang pagtuo amo ngay nakahimo sila sang mayong buhat katulad sang pagwali, pasudlo na lang sila sang Dios dito sa langit. Ano ay kadua nga na-mensyona diri nga maayong buhat diin ginabasi nila nga luwason sila sang Dios, nagasiling sila sa imong ngalan nagatabog kami sang mga yawa o kon kay Satanas, tungod kay madamo nga mga evil spirit ang mga sumulonod ni Satanas. Ang ilang natabog, abi nila kung luwason na lang sila sang Dios kay may gahom sila sa pagtabog kay Satanas. Hindi ina, bisan tabogon mo pa ang tanan nga Satanas sa sining kalibutan, kung wala ikaw nagasalig sa maayong buhat ni Kristo dito sa cross, siling sa Bible, hindi ikaw makasulod sa ginharian sang langit. Ikatatlo, nga ginapabugal nila, kag ilang ginauna-una, nga sulod sila sa langit, amo ini, nga nagahimo sila sang dalagko nga milagro sa ngalan ni Kristo. Mga utod, mayo mana nga parahimo ikaw kag ako sang milagro. Agod nga medyo ang mga tao magbilib sa aton nga may abilidad kita. Pero kung kaluwasan ang paghambalan, ang Bible nagatudlo sa aton nga hindi paagi sa milagro nga aton nahimo ang basihanan sang kaluwasan, kundi ang aton kaluwasan nasandig dira sa maayong buhat ni Kristo nga iyang natigayon dito sa krus sang Kalbaryo. Kag ang aton himoon amo ang pagsalig sa sinang Kristo nga nagkumplito sa imo kag akon kaluwasan dito sa krus. Hindi tungod kay madamo nga wali ang aton nahimo, hindi tungod kay natabog naton ang mga Satanas sa siningadota, hindi tungod kay madamo kag dalagko nga milagro ang aton nahimo samtang nakakabuhi kita sa siningadota. Liwat sulito nakon ang aton kaluwasan nasandig sa maayong buhat ni Kristo dito sa cross. Kagagaton pagahimoon amo ang pagtuo kag pagbaton sina nga Kristo nga nagpatigayon sang aton kaluwasan. So ang matag diri amo ini nga ang kaluwasan hindi bunga sang aton mga maayong binuhatan, kundi ang kaluwasan aton maangkon pagi sa aton pagtuo kay Kristo, ang bugtong anak sang Dios
nga nagkari kag naghalad siyang kabuhi para sa aton. Ang ginasiling pagid sang Bible sa aton amo ini nga kung maayong buhat naton aton binuhatan ang pagabasihan agon maluwas kita, ang ginatudlo sang Bible sa aton amo ini nga bisan ang pinakamaayo nato nga binuhatan sa sini nga kalibutan sa atubangan sang Dios, ina nga maayong buhat katulad sang trapo kahigko. Bal-an mo ang ginatrapo sa lamisa, ginatrapo naton sa aton nga salog. Puwerte kahigko, kag kung ina nga trapo, among itrapo mo sa guya mo, nagdugang panghigko sang imo nga lawas. Kay ang gintrapo mo, mahigko na nga daan. Ang imo gagin pahid sa imo nga guya, mahigko na nga daan. Kay man trapo, amo ina ang kamatuoran nga aton makita diri. Ang aton binuhatan sa tubangan sa Ginoo, mahigko, trapo na nga daan. Ti kon amo ina ang imong ipahid sa imong sala, nagdugang pagin ang kahigko sang kabuhi naton, kay ang gintrapo naton ang mahigko naman nga daan. Amo ina ang Bible nagatudlo iya sa aton sing subong sini nga ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang gingamit sa pagtinlo sang tanan naton na kalapasan, hindi ang aton maayong binuhatan nga trapo na nga daan sa tubangan sang Ginoo. Hindi kita maluwas pagi sa atong mga binuhatan, kundi pagi sa pagsalig kag pagtuo sa sinang Kristo nga nagpatigayon, nagkumplito sang aton kaluwasan didto sa cross sang Kalbaryo sa tungtion nga siya nagpalansang sa cross para sa aton. Kagan sunod dire, kag makita naton ini sa 23. Akon basahon liwat nga nagasiling ang Bible. Dayon magasiling ako sa ila, wala ako makakilala sa inyo. Palayo kamo sa akon, kamo nga nagabuhat sang malaot. San o ini matabo? Ang ginbasa naton sa 22, nagsiling nga, sa sadtong adlaw, kung sa aton pa, adlaw sang paghukom. Sa adlaw sang paghukom, makita naton sa Mateo 25, nga ginhambal dira, nga si Kristo amo ang aton nga manughukom, ang judge. Amo si Ginoong Hesus. Ginpili sang amay. Ang magahukom sang mga tao, amo ang iyang bugto nga anak. Ang amay hindi amo ang magahukom sa aton. Ang anghel hindi pwede nga magahukom sa aton, kundi ang otoridad nga gintugyanan sang amay sa paghukom sa aton, amo ang iyang bugto nga anak, si Ginoong Hesus. Siya lamang ang makapatunga sa Dios kag sa mga tao. Tungod kay si Kristo, Dios kag tao, pwede niya mahukman, kay naintindihan niya ang balatyagon kag paghigugma sang Dios, tungod kay Dios siya, kag nahangpan niya ang balatyagon sang mga tao, tungod kay siya tao man, kag siya lamang ang makapatunga sa Dios kag sa tao, kag siya lamang ang may otoridad sa paghukom sa tanan nga mga tao, tungod kay ginhatag ina sang amay sa iya. Kag sa adlaw sa paghukom,
partihon niya ang tanan ng mga tao sa duha ka parte. Ang gisiling sa Mateo 25, laino niya ang mga karniro sa iyang tuo, kag ang mga kanding sa iyang wala. Ang mga karniro amo ang mga linuwas. Ang mga kanding amo ina ang wala magkalaluwas. Kag sa adlaw sa paghukom, magasiling siya sa mga karniro nga nagkalaluwas, kari kamo, panublian ninyo ang ginharian sang langit nga ginaman sa inyo, bisan sa wala pa matukod ang kalibutan. Kag magahambal siya sa mga kanding, siyang wala, nga wala magkalaluwas, kag nagasiling, palayo kamo sa akon, kamo nga nagabuhat sang tanan nga mga kalutan, na panublian ninyo ang impierno, ang lingaw sang kalayo, din kamo magaantos, tubtob sa wala sing katapusan. Amo ini ang ginasiling sa 23. Siling niya sa sadto nga tion, magasiling siya sa mga tao nga wala nagkalaluwas, nga ang ilang ginasaligan amo ang ilang maayong buhat, kag wala sila nagasalig sang maayong buhat ni Kristo didto sa cross. Ang siling sang 23 nagasiling siya, palayo, wala ako makakilala sa inyo. Amo ina ang pulong sang pagsikway. Tungod kay ginsikway manila si Kristo sa adlaw sang paghukom, igasikway man sila ni Kristo. Ang pulong, wala ako makakilala sa inyo. Amo ini ang mga pulong nga ginahambal sang Bible. Sa hindi pa gani adlaw sang paghukom, ginahambal na ini nga daan sang Bible. Ano ang ginasiling sang Bible? Sa mga nagkalaluwas, kagini makita nimo sa John chapter 10 verse 27. Sa mga nagkaluluwas, ang siling ni Kristo, kilala ko ang akon mga karniro. Ara ang pulong, kilala ko ang akon mga karniro. Nagapamati sila sang akon tingog, kag sila nagasunod sa akon. Inaamo ang hambal ni Kristo sa mga nagkaluluwas. Siling niya, kilala ko ang akon mga karniro. Ano yang ginhambal niya sa wala magkaluluwas nga aton ginbasa? Siling niya, wala ako makakilala sa inyo. Sa maatag, kahining mga tao, gaginsikway ni Kristo nga nasulat sa 23, wala magkaluluwas, kay man ang pulo nga gingamit niya, wala ako makakilala sa inyo. Whereas, sa mga nagkaluluwas, nagsiling si Kristo, kilala ko ang akon mga karniro. Aring pulong ang katapusan bala nga linya nga nagasiling, palayo kamo sa akon, kamo nga manugbuhat sang malaot. Wala man diri ginhambal kung ano ang malaot nga ilang ginhimo. Pero sa sinugdan pa lang sang kapitulo 7 sang Mateo, ginhambal dira ni Jesus Christ ang tatlo ka klase sang mga tao nga mga malaot. Kag ining tatlo ka klase, amo ini ang ginasiling niya diri, palayo kamo nga nagahimo sang malaot. Ano ining malaot nga ginhambal niya sa sinugdan pa lang sa chapter 7 sang Mateo? Nagasiling si Kristo, nya andam kamo sa mga piki nga mga propeta, piki nga propeta, nga magapalapit sila sa inyong mga balay,
nga nasuluban sang daw bayo sang mabuot nga mga karnero, pero sila mag-andam kamo kay ina nga mga malaot nga mga tao, katulad sang mabangis nga sapat nga magatukob sa inyo. Amo ina ang malaot. Ang mga tao nga ni nagapapretend lamang sila, nagapakuno-kuno nga daw Diyos. Ang ilang itsura siling sa Bible daw mabuot nga karnero, pero sila isa ka mabangis nga sapat, katulad sang ido nga mabangis, katulad sang ido nga buang nga nagapangagat nga may rabies. Amo ina nga nagsiling si Kristo, palayo kamo nga mga nagabuhat sang mga malaot, kamo nga nagapakuno-kuno, kamo nga mga piki nga mga propita nga wala nagasunod kung ano ginatudlo sang Bible, kundi ang inyong ginasungod, ang inyo lamang kagalingon hauna-hauna, agod nga makapamintaha kamo sa iban nga mga tao. Amo ina ang dagway sa ginasiling grace ang Bible, nga palayo kamo nga manugbuhat sang mga malaot. Ini nga mga tao daw karniro nga mabuot, pero mapintas sila nga sapat. Ang ilang ginahimo, nahimo nga perwisyo sa iban nga mga tao. Ano bagid ang makita naton dire sa chapter 7, kay man ang ginhimo naton, ginpudyot lang naton ang 3 ka verses, pero wala naton masugod sa sinugdan, kay man nagalagas kita nga ang oras aton magamit sing maayo. Okay. Ang ikadua padre nga nagsiling ang Dios nga palayo kamo nga manugbuhat sang malaot. Amo ini, naghambal ang Bible nga may ara nga duwa ka klase sang kahoy. Ang malaot nga kahoy nagapamunga sing malaot. Ang maayo nga kahoy nagapamunga sing maayo. Ini nga tao amo ang ginhambalan diri nga mga malaot nga mga kahoy nga naghatag sing malaot nga mga bunga sa mga katawhan. Nagsiling si Kristo, makita ninyo sa bunga sang ilang kabuhi kung bala maayo sila nga kahoy o kung malaot sila nga kahoy. Pero tungod kay maayo man magpa-pretend, magpakuno-kuno, abi naton maayo man nga prutas ang ila ginahatag sa aton. Gali kay kon aton kuhaon kag kaunon ina nga prutas, mapait, maaslom, kag makalaglag sa imo kag akon kabuhi. Amo ina ang ginhimo ni Satanas dito sa garden sang Eden. Nagsiling ang Dios nga may isa ka kahoy dira sa sa tunga sang garden, hindi nyo pagkaunon ang iyang bunga, kay kung magkaon kamo sa bunga sina nga kahoy, mapatay kamo. Pero si Satanas nagsulod sa garden sa dagway sang manog, kag nagsiling sa una naton nga ginikanan, kaon kamo. Nagbalibad paanay si Eva nga hindi kami magkaon, kay nagsiling ang Dios nga kung magkaon kami, mapatay kamo. Anong siling ni Satanas? Hindi kamo mapatay, kay kung magkaon kamo, magtupong na kamo sa Dios, mahimo man kamo nga Dios. Ang ginatanyag nga prutas sang kamatayon, nga nagadala sang kamatayon, ginkaon sang una naton nga ginikanan. Anong natabo? Dira dayon sa espirituhanon nga pagkahambal na utod ang ilang relasyon sa Dios, ginatawag ina nga espirituhanon nga kamatayon. Ang ginatanyag ni Satanas
prutas nga nagadala sang kamatayon. Ang ginatanyag sa sining mga tao nga gisiling sang Bible nga malaot nga kahoy nga nagabunga sang malaot, ina amo ang ginatanyag nila sa mga tao. Ang pagtulunan nga tawhanon nga wala nasulat sa Bible, amo ang ilang ginahatag, ginatanyag, kag kun batunon ina sang mga tao, kay pagtulunan nga tawhanon lamang, ina nagadulot sang kalaglagan sang aton kabuhi, kag sang aton mga kalag, sa adlaw sang paghukom, kay man ang tion magaabot nga hukman sang Dios ang tanan nga mga tao. So siguro tingbo naton agod maisa ang aton nga huna-huna sa sining tion sa ginahambal sang 3 ka verses nga nagasiling ang Dios indi ang tanan nga nagatawag Ginoo makasulod sa ginarian sa langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon amay. Kag ang kabubuton sang iyang amay amo ini nga kitang tanan dapat magtuo kag magtuman kay Kristo agod nga makasulod kita sa ginarian sang langit. Kag kadua nga aton ginhambalan amo ini nga ang makasulod lamang sa langit amo ang mga tao nga nagsalig sa ginbuhat ni Kristo dito sa cross, hindi sa iyang maayong binuhatan nga ginmensionar nga nagawali man sila, nagahimo man sila milagro, ginatabog man nila ang yawa, hindi ina amo ang basihanan sang kaluwasan. Ang basihanan sang kaluwasan amo ang ginhimo ni Kristo dito sa cross nga kung magsalig kita sina, then maangko naton ang kaluwasan kag makasulod kita sa ginarian sang langit. Kaga masunod nga aton ginhambalan amo ini nga ang tao sa malipot nga paghambal nga makasulod sa langit, amo ina ang mga tao nga hinulsol sang ila mga sala. Kaya ang ginbasa naton sa versikulo 23 nagasiling, palayo kamo nga nagahimo sang malaot, kung sa aton pa ini nga mga tao wala nagahinulsol, nagapadayon sila sa paghimo sang malaot sa tubangan sang Ginoo. So hindi sila makasulod, kay man ang makasulod lamang amo ang tao nga nagahinulsol sa iyang sala, kag maathag ang ginhambal sang Bible sa aton nga kung kita maghinulsol sang aton mga sala, patawaron kita sang Dios, panason kag kalimtan niya ang tanan nga mga sala nga aton nahimo. Nagasiling siya, kun ituad lamang naton ang aton mga sala, siya magapatawad kag magatinlo sang aton mga kalapasan. Ang iyang hamili nga dugo iga-apply sang balaan nga espiritu kag magatinlo sang aton mga sala, kag nagsaad siya, hindi ko na pagdumdumon, kalimtan nakon ang inyo mga sala. So ang aton himuon sa siningation, maghatag ako sang jutay nga illustration. Ang mga tao nga gitawag naton nga Ilonggo, nag-star sa Iloilo kag sa Bacolod, ginatawag ng mga Ilonggo, may ara sila nga pagginawi nga makumpara naton nga maayo ikumparar sa iban nga mga
Pilipino katulad sa Cebu, sa Manila, sa Mindanao. Ang naobserbahan ako nga maayo sa mga Ilonggo amini. Kung magsakay sila sa jeep, kag kung magpanaog na, batian nyo kung anong ginasiling sa pasayrong manaog nga Ilonggo. Ang siling niya, sa lugar lang. Sa lugar lang. Daw tama bala kapulay nga mga pulong. Sa lugar lang. So ang driver matama siya brake kag ibutang sa lugar agod nga makapanaog ang pasayro. Sa ibang nga lugar iya, obserbahan akon, nagdugay man ko Cebu, dito man ko nag-eskwela, nakapastor man ko sa Cebu, sang Malawig. Wala ko nagasiling nga malaot sila nga tao ikumpara sa may Ilonggo, pero ang nagamit ko lang bla inang nasiling nga polite nga mga pulong. Kung magpanaog na sila masinggit, para! Kakakibot pang driver, gulpisi ka sa brake, gatalbo as ang pasayro. Pero sa mga Ilonggo iya, sa lugar lang. Wala sila yan naga gulpising gate nga, para! Kundi sa lugar lang. Gingamit nakon ina nga istorya. Sulitaw nakon, wala ko ginasiling nga ang mga Ilonggo maayo batasan sa mga Cebuano iban pa. Pero sa sinangabahin, nagagamit ang mga Ilonggo sang termino bla nga polite nga sugilanon nga hambal. Okay. Ibutang naton ini sa aton nga espirituhanon. Mga utod, kung kaluwasan gani ang paghambalan, ibutang sa husto nga lugar ang imo pagtuo. Ang husto nga lugar diin nimo ibutang ang imong pagsalig dira kay Kristo. Dira ibutang sa iya ang imo pagsalig kag pagtuo, ibutang sa lugar. Ang hindi husto nga bulutangan nga lugar, kung kaluwasan ang aton paghambalan amo ini. Kung ang imong pagsalig, pagtuo, dira nimo isandig sa imong maayong binuhatan, ina wala mabutang sa husto nga lugar, kay ang aton binuhatan hindi amo ang makaluwas sa aton, kundi suliton ginakon nga makaluwas sa aton amo ang maayong buhat ni Kristo didto sa cross, kung ikaw magsalig sa sina nga Kristo nga nagbuhat sang maayong buhat agod matigayon ang kaluwasan sang aton mga kabuhi. So ibutang sa husto nga lugar ang imong pagtuo agod makaangkon ikaw kag ako sang kasiguroan, sang kaluwasan sang aton mga kalag. Sunda ang ginasiling sa mga Ilonggo, kung magpapara, kung magpanaog sila, siling nila sa driver, ibutang sa lugar. Sa lugar lang. Ang akon ginsiling, ibutang sa lugar ang imong pagtuo kag ang husto nga lugar amo si Kristo. Kung nagasalig ka sa mayong buhat, wala mabutang sa husto nga lugar ang imong pagsalig agod nga maangkon mo ang kaluwasan sang imo nga kalag. Buksan naton ang aton mga kabuhi, tuuhan kag batonon naton si Kristo sulod sa aton tagipusoon o kon kasing-kasing, kay siya amo ang naghimo sang maayong buhat agod nga maangkon naton ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Mga kauturan, madamong salamat, kagkabay nga ang Diyos magpadayon sa pagbubo sa iyang kaluoy, pagigugma, kag pagtatap sa aton tanan.